hepe sang kapulisan sa Murcia gindepensahan ni Mayor Montalibano kasunod sa pagdala sa top 2 ang iyangalan sa nagalapta nga drugs list. Alkalde planong kasuhan ang nagpalapta sang drug list. Yarang report. Nagpagwas ang pahayag ang hepe sa Murcia Municipal Station na tuhoy sa pagdala sa listahan sa ngalan ni Mayor Andrew Montalibano sa mga personalidad nga naangot sa droga sa isla sa Negros Occidental. Way ko nagapati sa mon ang issue sa iya. May mga chismis na pero wala man validate kag wala prueba wala na pamatud-an. Yan ang mga aligasyon. Dugang pa sang hepe, isa sa mga prioridad ni Montalibano ang pagtapna sang iligal nga droga sa banwa. Kagrabe ng support tayo sa amon. Basta anti-drug campaign. Kaya ginasa pabaya. All out support sa amon. So, way ko nagapati nga involved sa amon ng mga activities. Sang damlag lang, ginpahayag ni Montalibano nga tuyo sinipasakaan kaso ang nagpalaptas sang listahan sa ginapasuni drug personalities kag narco politician sa probinsya sang Negros Occidental. Kung tuod na lista, it should come from the proper agency. Whether PDEA, sa intelligence sa PNP, amuna dapat ang mapagwa sang tuod na lista. Hindi mga lista na ginpicturehan lang, gintype, kag ginpakita nga amuni ang ara sa droga. Katapusan na nga termino ni Montalibano sa Murcia bilang alkalde. With si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.